magapahuway lang sang gamay ang Pilipinas kung makagwa na si Bagyo Tino bangod magabulos naman ang isa na naman ka tropical depression nga pangalanan nga Uwan. Sandig sa latest weather bulletin sang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o kon pag-asa, ginsiling nga nakitaan ini nga bagyo sa kalayoon nga 1,830 kilometers na sidlangan sang Southern Mindanao ukon gwa pa sang Philippine Area of Responsibility. May dala ini nga kabaskugon sang hangin nga 55 kilometers per hour kag pagmadlos nga tubtob sa 70 kilometers per hour. Nagahulag ini pa nakatundan na bagatnan nakatundan sa kada sigon nga 20 kilometros kada oras. Gina-forecast nga magasulod ini sa Philippine Area of Responsibility bilang isa ka typhoon sa Biyernes sang gabi ukon maabtan na Sabado sang aga. Sa sulod sa Philippine Area of Responsibility, mahimo ini magbaskog kag mahimo nga isa ka super typhoon. Mas nagasaka man ang tsansa suno sa Weather Bureau nga maka-landfall si Uwan apang hindi pa matumod subong sang Bureau kung sa diin ang mangin eksakto nga lokasyon sang landfall. Magahatag sila sang update sa masunod nga mga advisory. Kung makasulod na sa Philippine Area of Responsibility, ini na ang ika-21 nga bagyo sa Pilipinas subong nga tuig kag pangaduha naman sa Nobyembre sunod kay Tino. Una na nga ginpahayag sang State Weather Bureau nga duha tubtob sa 3 ka tropical cyclones ang magasulod ukon magaporma diri sa Philippine Area of Responsibility subong nga bulan sang Nobyembre.